sa Good Vibes. Ang dalan nga sadto anay ginawigitan sa mga patay, subong ginadag sa ana sa mga tawo ilabi na kung malapit na magdulom. Yaring report ni Romeo Subaldo. Basta gani nagaamat-amat na panaog ang adlaw, daw may pista sa sininga parte sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway sa may parte pa sa Barangay Kabug sa Bacolod City. May mga nagaparking ang mga salakyan kag mga motorsiklo sa igad sang dalan. May mga naganilakat nga mga magpamilya, magkahagugma o kung magbarkada sa dalan. Nagaidas ang mga baligyaan. May mga nakaset up pa nga mga kalan-an sa higad sang dalan. Ang tawag sang iban, daw Upper East Fields kuno kun adi kadiri. Ang iba naman nagsiling, daw likod lang sa Bacolod City Government Center. Ang ini nga mag-asawa, apat pa lang kaadlaw nga nagapwesto diri. Sa supag proper sila nagabaligya kun adlaw kag kun hapon tubtub gabi, diri naman sila. Kami isang pala pag-off lang kami din mga siguro mga apat pa lang kami kadlaw. So, sila lang di dugay na niya. Dugay na sila yan. So for sa imo apat kadlaw kumusta? Okay man sir. Okay man. Paano ka muna kalabot dire? Paano niyo nabalaan yung tao? Hindi kay taga-dira man kami. Ang ini nga nagabaligya sa Pares, nagapwesto sadto sa likod sa Bacolod City Government Center, kag diri na siya nagsaylo. Makapaubo sa abi kuno sang isa kagatos kayahong sa Pares kung weekends, basta wala lang nagaulan. Duha ka kaldero mo paubos ha? Pila na sa kayahong? Mga pantak mo? 100. Sien kayahong? Makaya na sa isa kadlaw? Punta mo tao? Oo. Sobra pa gani. Kulang mo isa? Oo. Pati pungko-pungko ala Cebu, may ari man diri, pati na ang kilala nga puso rice. Bago lang sir, daw 3 days pa lang. Teka, musta so Sa far? Lagun kayo kapisto ya. Paano ka rin ka nakalabot? Taga-dire man ako sir, sumag. Gani bangod sang madamo na sang pinilian nga pagkaon, nagadamo man na nagakadto diri. Ilabi na ang mga naga-star sa southern portion sang Bacolod, ang iban pabalik-balik na. Aga naglagaw malaki aram lang sa likod ang balay. Pero ikaw pila nyo pala nagkakadto de? Kadua. May pulis nga nag-roving sa area gani ang iban mas naapresyar ini kay feeling nila safe sila sa sininga area. Sa magabi. Asa din magabi? Kamu mag-dinner ka mo sa magabi? Depende kung naming siyempre. Sa weather mo no? Depende mo sa weather. Pero ang feel sa lugar doon kasadya. Oo, kita mo siya. Tapos may mga policeman. Oo. Secure ka man. Okay. Magluwas sa mga pagkaon, may matahuman nga views ng sunset sa sininga dalan. May matahuman nga views ang Bulkan Kanlaon, gikan diri. Ini ang paborito man nga spot sang iban para mag-picture taking. Ang ini nga dalan kung direktahon, magakonek sang Barangay Sumag sa Kabug, pakadto sa Barangay Felisa, Mansilingan, Granada, padulong sa Talisay kag ginapaabot nga magabukas na ang ini nga highway sa June 30 sininga tuig.